Ang matuod nga reliyon hindi lamang amo ang husto o konsakto nga pagsaysay o kon pagpatpat sang kamaturan halin sa balan nga kasulatan, kundi amo man ang pagbulig kag paghatag kaluoy kag gugma sa mga kabus, sa mga balo, sa mga estranghero o kon mga dumulong kag bisan pa sa mga kabataan nga walay ginikanan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagsaysay sa aton leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department diri sa aton iglesia sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host. Kag sa siningation, may duwa kita kabisita. Ang isa naton kabisita for the first time nga napakigupod sa aton. But I'm sure mayara gid siya nga kay bulig, mayara gid siya nga ikashare sa pagsaysay o kon pag patpat sa aton leksyon. Ako ni pakilala sa inyo si Ma'am Diana Rose Forto Salsona. Originally coming from Odyongan, Romblon, apang siya subong isa sa aton mga teachers diri, especially sa Filipino subjects, sa aton mga estudyante sa high school department diri sa CPAC. Ma'am Dayan, mayong adlaw sa imo. Maayong adlaw man, Pastor. Maayong adlaw sa tanan, especially sa ato mga online viewers. Pasalamatan natang Ginoo sa oportunidad na ginhatag niya sa ato para pagtun-an naton ang atong leksyon sa bilog na semana. Ang Ginoo ang magpakamaayo sa ato tanan. Thank you, Gid, Ma'am Dayan. Ang ikadua nga akong pakilala sa inyo, permi na naton siya nga bisita. Apang kanami gid sa iya mga counter. Every time nga rin siya upod naton. Daw mabalaan ko gid ang pagtuy-tuy sang balaan nga espiritu upod sa iya. Si Sir Ilis Gold Sunico, siya ang aton nga system developer diri sa Central Philippine Adventist College. Kag originally kaming siya sa Aklan, ari na ding iyang familia, kay tungod diri sila upod sa iyang asawa, si Ma'am Mister, empleyado man diri sa Central Philippine Adventist College. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw sa tanan naton nga pamati, kag nagalantaw sa aton nga pagtuon naman sang aton nga leksyon sa subong nga semana. Kabaya ang Dios may kaupod naton samtang kita tuon sa iyang mga pulong. Yes, thank you, ma'am. Sir, thank you for accepting the invitation nga magag-upod sa aton subong sa aton nga pagtuon. Ma'am Dayan, Sir Ilis, ari na kita selection 5, The Stranger in Your Gates. Sa Ilonggo, ang mga dumulong sa imo mga gawang. Okay, kanami sini nga aton nga pagtuon. Apang mga kauturan sa hindi pa, aton na naidoko ang aton mga ulo, mga moyo kita. Maluluyon kag langit no namon nga amay, iyari kami nagapalapit sa imo. Una bes nagapangayo kami kapasayloan sa amon mga sala. Gamita kami subong Ginoo. Nga ining leksyon magagawa ang pinakamanami ug ang pinakaimportante nga mga punto agod mangin isa ini kagabayan namon sa amon pag-alagad tubtob nga kami makasugata sa imo sa galom sa mga langit. Salamat gid nga imo ipadala ang balaan nga espiritu nga magaupod sa amon sa siningation sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Hakon pangabayon si Ma'am Dayan sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto sa in English. Ang ato sadsaran na teksto ay makikita sa aklat ng Deuteronomy
10 verse 19, ginahambal di, therefore, love the stranger, for you were strangers in the land of Egypt. Yes, thank you mga kauturan. Amo na, Ma'am Dayan and Sir Iles, ang aton nga leksyon sa siningat yun. Apang una sa tanan, nagapangayo kami, pasaylo, pasensya, nga gagamit kami sang face mask, hindi makita ang beauty ni Ma'am Dayan. Si Sir Iles siya, pero hindi ninyo makita ako, pero hindi ninyo makita. But we have to protect mga kauturan, kay daw hindi kin masaligan ang virus, bisan hasta subong. So, we are just sorry that we have to wear our face mask. Stranger in your gates. Ang aton leksyon mga kauturan sa sininga trimestre, sir and ma'am, ang farewell address ni Moses. Ang iyang charge sa mga batanon, kaya mga katigulangan nagkalamatay na along the way. So, by the millions sila, nga buot na nga magsulod sa Kanaan, the promised land. Tapos na ang 40 ka tuig, kag 40 ka mga tuig nga ila panglakakan. And now they are about to cross Jordan River. Kag dito na sila magapuyo. They will possess the promised land. Ini nga leksyon naton sa trimestre, ang bugos nga libro sang Deuteronomy is the farewell address of Moses to the young generation that is about to possess. Kaya nga itong subong leksyon 5, ang leksyon ni Moses, ang iyang charge, ang iyang pamilin-bilin sa mga katawhan nga masulod sa dutang saad, ang kabahin sang pagtatap sa mga strangers, sa mga dumuluong. So, amo ni ang aton nga leksyon. Sir Iles, ang aton nga Sunday nga leksyon, may tungod sang circumcise your hearts. Okay. Diri si Moses gin sugos sang Ginoo. Gin flashback ni Moses. Ang naitabo dito sa Sinai, sa Horeb. Nga sa tapos sa 40 kadlaw, nga siya ato sa baba sang bukid. Pagpanawag ya, nga nagkuha sang pulo kasugo, pagpanawag ya, nagsimba na sila sa larawan 40 pa lang katuig. Kakabakadlaw. Ginbuka ni Moses ang papan nga bato nga 40 pa lang kadlaw nga yan na baton, showing nga ang covenant, ang agreement wala na, kay bago pa lang kuha na kamo, ginbuka ni Moses. Ano ang buot silingon, sir? Kaya ano ang meaning nga ginsugo sang Ginoo si Moses nga magbasbas liwat sang duha ka papan nga bato, kangay sang nanggid, kanggid sang nauna nga iya ginbuka. Salamat Pastor no sa imo nga ginhatag nga background sa sining nga hitabo. Nga samtang araw to si Moses sa babaw sang bukid nga nagbaton sa sining nga ilang katipan sa Ginoo. Sa ako niya paglantaw Pastor kung ako ipa-describe sa sining nga sitwasyon daw bago niya kasal Pastor, nga wala pa gani matapos ang honeymoon, nagbulagay na, nagguba na ang ilang ginkatipan. Yeah. So, pero diri Pastor, makita nato niya, kag tungod sina, nagpakitluoy gid sing maayo. Grabe gid ang pakitluoy ni Moses. Sa Ginoo nga patawaron niya ang iyang katawan. Kag tungod sina Pastor, amo ni nga gisugo sa sang Ginoo nga himo kaliwat sang sina nga katipan, sang tablet, agod nga isulat. So, it's just like ang una to Pastor nga kontrata, nagisi na, nadula na. So, ginpa-reprint, ginpa-himo liwat. Yeah. So, ini nagapakita sa pagpatawad sang Ginoo. Pagpatawad sang Ginoo, Pastor. Kag ang he is still willing to get into a relationship, maging katipan sa gihapon. Bisan siya ginagambal, kamo mga batinggilan katig asang inyong mga pero sa Ginoo nakita nato ng pagkamaluluyon sang Ginoo. Yes, kanan. Sa mga katawan. Yeah. Ma'am Dayan, anong imo madugang? Amo ganin ang natabo bala sa bundok pa lang pagbaba. Nakita niya ang mga Israelita na nagasama bala sa goyang ginto, sir at pastor. Siyempre, kung ikaw bala si Moses na ang Ginoo nagpakita ng kababalaghan sa ila, save na sila sa Ehipto, tapos magihapon yung humandi. Siyempre,
grabe gid ang naramdaman ni Moses. Ni Moses. Ging pilak niya ang bato, nagkadurog-durog. Ibig sabihin, gimpakita niya gid sa mga tao na lain gid yang ilaging ging human. Na ging nagseparate sila sang Ginoo, ang ila agreement bala. Pero grabe gid yang pagpalangga sang Ginoo. sang Ginoo, tiba? Na naging pahuman niya pa si Moses sang bato ulit, tas nagkato ulit si Moses, naging sulat ulit. Yes. Na gusto gid ni sang Ginoo na makonek gid na siya. Yes. Na amo gid na ang pagpalangga sang Ginoo, kadako-dako gid ya, biskan gaan mapakadako ang ato ging himong sala. Yeah. Kanami, Ma'am Dayan, kanami Sir Iles ang explikasyon. Nga ang Ginoo, amo gid everlasting gid yang love sang Ginoo. On the first place, ang paghimo nila agreement. Ang agreement is favorable sa tao. Mm. Hindi gani favorable sa Ginoo. It's more on people. Oh, yet ang tao gabusar gyapon. Amo nang gyapon. Pero kanami isang Ginoo, kay ti ang command nga you again bas-bas kaliwat. It shows nga I have forgiven them. Okay, I will give them another chance. So sulat kaliwat kanami sang imo kay nga ginkisi ang agreement. Dayon gin reprint for another chance. And this is it. Kagang isa pa gidre nga ginambal sang ni Moses nga now is time for you to change your heart as well. Oo. Yes, no. Ang Ginoo gintagang kita chance. Please, sabi mo yaman kita sa Ginoo siling ni Moses. Yeah. So amo nang hambal ya sa mga bagong tubo nga masulod na sa kanan. Nga God has given the second chance sa inyong ginikanan. You have to circumcise your heart. You have to renew your heart. You have to kay ang katawan sa Ginoo sir, ang simbolo dayan. Sa ila, kumpara sa ibang nga katawan, is circumcision. Amo na ang mark, ang sign nga sila katawan sa Ginoo. Si Abraham, gin-circumcise ni Abraham ang iyang household. A sign that they belong to God. Tisiling ni Moses, it is not only physical circumcision, but circumcise your heart. That you are about to go and enter the promised land. You have to change your heart. Hindi mangin parehas ang kasing-kasing tagipusoon sang inyong mga ginikanan. Yes, sir, may dugang ka. Gusto ko tani, Pastor, magpamangkot, no? Pero Yeah. daw limitado ato niya pa na kay circumcision, Pastor, ang gusto ko lang guro madugang din, napanumduman ko nga, ang pag-circumcise, Pastor, hindi ni mo mahimo nga ikaw ang mag-circumcise sa imong ugalingon. Yeah. Daw kasakit man ako. Okay. Kung, daw amo na ako niya napanumduman, nagsulod sa akong Pastor, nga pagtuon ko sinay nga, you cannot circumcise yourself. Somebody else has to circumcise. So aton da ako ni applicant, Pastor, sa ako niya ugalingon, hindi ko kaya nga udong ang sugo sa Ginoo, circumcise your heart. Pero hindi ko ni mahimo, Pastor, nga bayluhan ko Yes. ako nga Kanami isang kundi punto mo, sir. Go ahead. Yeah. ang Ginoo lang gihapon. So Yes. it means nga ambot niya hambalo niya ihatag sa ako ng inyong at ang tagipuson nga ako na nga ako ang mismo ang magpero sina kag mag-circumcise. Amen. Kanami. Nami mga kauturan. Amo ginanganapin ko kay Sir Hilis nga ako ni Pitaron. Daw pareho ni sila ni Sir Julius. Mga kauturan. Nga kanami bala mag-speaker sa aton nga leksyon. Now, stranger, love the stranger. Mandayan, despite God is all-powerful. Kasi niya, ako na ang tanan, ang langit, ang tanan nga sa langit, ang ari sa kadutan, ako ni. Nga, nagtugon pagid siya, nga, tatapon niyo ang mga less fortunate, ang mga balo, ang mga ang mga orphans. On what ground? Nga ang ginambal niya nandayan. Kung love the stranger, Pastor, no, budlay-budlay, di ba? Love, kung makakita ganito sa gawa na hindi gid nato na siya sila lapitan dayon, daw mahambal pa na, basi mabudol-budol na tao, ano na ihumanon sa aton, daw, basi maano ko ni yung pasulod ko, kung yung pakaon ko. Yeah. Pero ging hambal gid sang Ginoo, love the stranger sa ila. Dahil sila mismo, naging stranger man sila sa Sa Egypt. Oo, sa Egypt. Kadi gani ay hambal gid sang Ginoo na palanggaw niyang stranger na mismo ginpalangga kamo sang Ginoo, ging treat kamo sang maayo. Na dahil naamutong inyong natabo sa inyong mga na-experience,
ginpalangga gihapon kamo The at same thing. same gihapon at ginghambal gid malinaw na palanggaw ng mga balo, Yeah. palanggaw ng mga naulila Mm. na amo ni na gustong itudlo sang Ginoo sa mga Ehipto para ila man maipasa sa sunod na henerasyon. Yes, and that's correct. Sir, before I'll give you the time, ang Ginoo, pabor gid pirmi sa mga dihado. Sa game may ara nga liyamado kag may ara dihado. Dihado. God is always kakampi. Ara gid pirmi sa mga dihado. Kita nga mga ginikanan, may kabataan kita, sir. Ang pinaka-least fortunate nga bata, dito natong ginabutang ang gugma naton. That's why ang kalabanan, ang mga manghod, gid ang kinagot. Daw mo gid ang matigaan sinda ko. Ano ni? Ang primero, ang mga magulang, magtigaan sinda ko ang oportunidad. Pero pag-abot na sa mga iban nga anak, dito na ang concentration sa mga ginikanan sa kung sa Cebuano pa, pinaka-iwit, pinaka-helpless. That's why, ang mga kinagot, helpless. Amo na ang attitude naton. The more nga ang attitude sang Ginoo amo man ni. Yes, sir. Ano pa kinain mo madugang? Ako niya natun Andre Pastor no sa siningato niya Lunes nga election is this ang panugod diri sa aton election nga naghambal diri nga indeed ang langit kag ang duta iya sang Ginoo. Ginoo. Ako diri pastor nga natun-an niya ang pagpanag-iya ang ato niya pag-acknowledge nga ang Ginoo ang nagpanag-iya sa sinitanan amoy nang pinaka basis na para kita makapalangga sa sining ato niya mga dumuloong kag sa ano nga kadahilanan pastor how is this connected paano ini nagkonektar kay kung aton i-acknowledge nga ang Ginoo ang manuga kag natuga sa aton kag initanan iya pati ining mga dumuloong pastor Iya man. Iya man. iya man kag iya inagin palangga Yeah. subong siya ang pagpalangga sa aton so with that thought amo nga prinsipyo ang ara sa aton pastor mahapos na ang magpalangga sa mga dumuloong kay we will treat them as like us wala na kita sa mga ginalantaw pastor nga ini estranghero hindi talaga na sila pagsapakon maayo they are still human nga pakamatyan ni Jesus ginapalangga niya subong siya pagpalangga sa aton. And that's correct. Mga utod, nga ang ginhambala ni Moses, ang mga katawhan nga masulod na sa dutang saad sa Kanaan because makibalo sila nga when they will be there. May aragid ng mga strangers, ng mga dumulong nga magapakigupod sa ila. Kita sir ng mga Pilipino, we cannot relate much on this. Kaya ang kilabanan nga estranghero sa aton diri may mga kwarta. May kakadto di sila pamakalduta, kadto di sila kadto sa Boracay, kadto sa mga resort, they have money. That's why ang mga strangers naton diri aton gina-look up. Pero sa iban nga nasyon, sir, ang mga stranger ya kaluloy gid. Kadto ka sa Saudi Arabia, kadto ka sa Amerika na kakaladto mga tao dito para trabaho. So iban sila mawad ang trabaho. So, stranger kaluloy gid ang stranger kaya di kadto kami sa Oman sir, damo dito mga gapakilumos, hindi mga Omani, kundi mga estranghero. May mga Pilipino, may mga Indians, may mga Bangladesh, may mga Pakistani nga ang ilang pagkadto dito para magtrabaho. Ti iban sila mawad ang trabaho, wala sila balay, wala sila pakadto. Kaluloy gid. And that's the scenario dito sa Israel. Na sila ni Moses, you will be there in that Canaan and you will having a lot of, kaya ang Canaan is land flowing of milk and honey. So, most likely, mga maayo ang Israel noon. So, may mga stranger nga, ilang mga sulugoon, ilang mga slave, mga ilang worker, they have to treat the stranger. Oh, amo na pastor may pamangkot ako gali no diri sa ano nga who is this stranger diri sa ating eleksyon. Yeah. Ini bala pareha siya sang katong neighbor in the parable of the good Samaritan. Are they the same or do we really have to kinahanglan tagid bala nga tukibon kung sino niya ang mga estranghero sa aton niya kabuhi subong sa aton niya personal application or no need na. Kay nga para sa ako natukiban ko nga
no need na gali pastor nga makilala ang tagid ng mga estranghero kay ini nga mga estranghero do parehas ni siya sa katong neighbor ang kinahanglan Yes. ang kadto sa aton And that's sa correct. aton niya balay nga makita kag sa subong pastor nga panahon sang pandemic kadamo sa mga estranghero Yes. and we can help. We can help. No. Bisan pa nga online or kung saan pa pastor, GCash na lang gani puro na electronic pastor ang ato niya pagbulig subong. So there are a lot of strangers. May mga gapos pastor nga hindi ta kakilala pastor. Yeah. They're looking for help. And they are strangers. Oh, they're strangers. Looking for help, looking Asking for for help. help, asking for Asking help. for prayers. Yes, and that's it. So, amuna sir, Ma'am Dayan, amuna subong. limitado. Kanami sa imong question, sir. How do we classify strangers nowadays? Yeah. Hindi lang kay kaluluoy, wala kwarta ang strangers. May mga strangers nga, may mga kwarta, but they cannot use their money. Yes, and they are strangers. They are considered as strangers. And we have to take care of them. We have to be Spiritually wala sila sang be loving to them. So, subong damo kapangamuyo, pastor, buliki kami. Yeah, why kami may kwarta kami pero hindi kami kasulod sa hospital. And they are considered as strangers in our present sitting now days. May isa pagit pamangkot. Paano naton pag kahit kung isa may mga budol-budol you mention about budol-budol. Yeah, how do we conduct ourselves nga ba siyang stranger nga nagapangayo sa mo budol-budol labi sir mo amo na gani pastor namangkot ko kung sino ni ang stranger kay kung kisa sa aton subong nga concept sang stranger daw negatibo bala pastor how kay sa itsura pa lang magpakita sa aton niya balay daw kulbaan kita magpasulod kung kisa pero kaklaro sang sugo sa Biblia entertain love the strangers so pero kay wala ka kapalo ang stranger might be angel. Pero kung sa akon pastor kung kisa pero sa akon pastor gusto ko magbulig pero kung kisa hutik man sa akon niya what if ang imo pamilya kung lain ang ilang intention or what Kadamo sina nito po. So pero siguro ang importante diri pastor nga manginyara sa aton niya tagipuson ang pag may concern ta bala Yeah. may ara bala kita nga balatyagon sa pagbulig sa kinahanglan bisan pa kung kisa nga hindi ta kabalo sa ilang intention pero ang aton niya intention maayo pastor. Mayo. And that's correct. And that's it. So, ara na sa ila. But at least, ang tugon man sa Biblia nga, let's be harmless like a dove, but wise as a serpent. When we help stranger, Ma'am Dayan. Siguro pastor, nature na gid sa tao na amo na ang ila hunahuna or panulo kung makakita bala sa stranger. Amo na gid na subong pa na panahon na budlay gid sir magtiwala sa isa ka tawo na subong mo lang nakilaya. Pero sambagani ni sir at mo pastor na love the stranger gid hambal gid sang Ginoo na biskan amo na ni mapilion gihapon nato ang pagbulig sa isa ka tawo. Yep. Kay ti, hambal ni Moses, kamo sa una, na estranghero man kamo. So you have experienced how to be a stranger. So, do what is best, okay, for strangers. Sa Wednesday, judge rightly or righteously. Ma'am Dayan, ikaw una kon. Yes. Ano nga karakter ang gana-reflect diri when Moses said, okay, ano nga karakter sa Ginoo when God said, you judge rightly. I mean, when Moses told the young generation nga kung kamo may chance na may taga na kamo responsibilidad to judge, ano ang klase nga judgment ang inyong abuhaton? Ang ginapakita di sa ato Wednesday na lesson pastor sa judge righteously na patas gid ya ang pagtanaw sang Ginoo sa isang katawo mayaman ka man o mahirap may pamilya ka man o wala at ang mga butang bala diri na pastor naging pakita na ang paghigugma gid sang Ginoo sa mga pobre sa mga balo sa mga wala gid niya balay na kumpara bala nato subong na panahon bala pastor na kung imo bala itan-awon basta may kwarta ka may posisyon ka pwede nimo bala mabakal biskan may sala ka pwede kang mapawalang sala amo na bala sa ginghamba diri sa lesson na
Kadigan hambal sa mga ato mabasa din mga verses bala, mga ang Deuteronomy 1:16 hanggang Deuteronomy 20:17-19. Amo gid ni ang ginatugon gid sa ato sang Ginoo na hindi ta magtanggap sang suhol, hindi nato ipagkait ang katarungan, dapat hindi gid ta wala ta ginakilingan bala. Dapat pantay gid yang ato pagtanaw sa isig katawo. Yes. Pero pastor no, asing ako bala question, Pastor. Nagkakaroon bala sa mga amuni basta, Pastor, na mga butang bala? Na kung mahirap ka, Pastor, lalo ka pang ipahirap. Kung alipin ka na, Yeah. mas lalo ka pang imbis balang kaluyan. And that's the word. Oh. Amo na. That's why, Ma'am Dayan, amo na nga si Moses nagtugon gid. Iya gid ginisplikar maayo nga don't be like the world. How the world judge. Yeah. Hindi ka mo circumcise ka mo, iya ka mo sang kanang Ginoo. Show to them that you are a righteous judge. Amo na sa mga aton nga mga politician, nga mga Adventist, pirmi na akong ginahambal sa mga judge naton, mga attorney naton nga mga Adventist. Nga kabay pa, ipakita naton color. When people, other judges will accept bribe, kay ang bribe makabulag gid sa matay. May bagid niya ang direction sang judgment. But since we are God's people, we have to do what is right. Yeah, sir. Balikan ko lang gamay pastor no diri sa Domingo. Amo na nga Yeah. kunay ko diri pastor nga. Yeah. It's the circumcision of our hearts. Yeah. We can do all these things, pastor. Ini nga love the stranger sa Monday, Yeah. ini nga Amen. you were the strangers in Egypt, kag judge righteously, kag ining sa Huwebes nga pure religion. It all gadipende Yeah. gadipende pastor sa circumcision of the heart because we can never judge Yeah. righteously kung ang ato niya tagipuson pastor may mga pagkaibog, may greed padira, may selfishness kay amo ni siya pastor eh. Kay kung wala ka na sang greed, hindi ka na wala na value sa imong when it comes to hindi ka na maanuhan sang kwarta pastor. Maapektuhan sang kwarta or kay it's not only about sa mga judge kag sa mga attorney pastor no. Pero sa ato niya adlaw-adlaw nga dealing sa ato niya mga tao, sa ato niya mga transactions. Kung ikaw negosyante, kung kisa ang pagkabenta huso bala pastor. Ara gid ya pastor. Paghimo sang kontrata, paghimo sang mga negosasyon, we always want to take advantage of the situation. Nga bisan pa nga nakita nato niya hindi fair. So it's not only dealing with sa katong mga kubos pastor but dealing with everyone. Yes. So ang gusto sang Ginoo nga mangin patas kita sa tanan naton niya mga hilikoton Amen. kag mga dealing. So ikaw man co-worker ka, may ara ka nga sa supervisory or sa hired ka nga it's how you deal your soberness. Kung ikaw man sa soberness, kung paano ka man. So it should be patas. So I think this gives us a good picture pastor nga mo ni siya ang ginharian sang Ginoo. This is what he wants to be sa iyang mga sumunod niya and how ang kinalain bala pastor sa kinalibutan hambal nimo kag sa mga katawan sa Ginoo. May dagdag ko, Pastor. Yes, go ahead, Dayan. Ang Ginoo gid ya, patas gid siya magtan-aw. Pero ang tao lang gid, ginahuman nila na gina-unfair bala ang mga... Siyempre, may ara man ta, gina-feeling bala na gusto nato bala maging mataas pa sa ila. Mas gusto pa nato na amuta ang maano kaysa sa ila. Kadi gani ay minsan sa isa kabutang ato pagtrato, dili patas, biskan kabalutan na dili na maayo. Na amo na, ang tao lang gid ang nagahimo para dili maging equal ang mga butang. Yeah. Thank you, Ma'am Dayan, sa additional nga insight. Sir, before kita magkadto sa Thursday, pure religion before God. Ibalik ko anay gamay gid sir, ang aton nga Tuesday election. You were stranger in Egypt. Kanami kina sa atong discussion, sino ni mga strangers? Okay? Hindi lang nga mga stranghero nga naghalin sa ibang nga nasyon. Kundi bisan naton silingan can be a stranger. Iga kinahanglan man sila bulik labi na gid subong ining COVID pandemic nga bisan may kwarta sila yet di kanat do much. So bubulikan naton sila. Isa pa gid sir ang kita diri sa kalibutan nga katawan sa Ginoo are strangers. Yeah. So isa man na. Kay this world is not our home. Yes. We are just passing through. So kita strangers diri. That's why we have to sympathize with our fellow strangers. We have to help them. So bisan gali aton yung mga kaupod sa simbahan pastor, Yes. can be strangers. Can be strangers. Can be strangers. Upod naton kag labi na gid
ang gusto nga mag-upod sa aton, we have to help them. Kay di kaluluoy sila mo. So we have to help them. Aton sila alay ayon. Samtang galakat kita sa sining kalibutan, tubtub mababot naton ang dutang sad. So we have to help one another. Mandayan. What is pure religion? Okay. Okay, Pastor. Salamat, Pastor. Sa ato Thursday, sa Pure Religion Before God, sa Deuteronomy 24:10-15. Amo bala ni kung may ara ka balag, anong ginghulam, Pastor, no? Na kung ikay bayaran, hindi ka gidya magsulod, hulato nimong siya ang magawa at ikaw hatagan. Kung mahirap ka tapos nagbayad ka sang balabal, kailangan ng balabal, kung gikuha nimo, ibalik mo niya agad sa iya bago magabi. Siyempre, ay siya gamiton. Balabal is coat. Ay, balabal. Amo to bala? Oo. Okay. Bayo o nga panapton. No. Kay kinkulatiralia ang iya panapton Kay sa way, imo maulam. kinulam sa kwarta. Ti imo man batunon. Ti pagkagabi way na sa panapton matugnawan siya. Siling ni Moses. Ibalik na na. Ibalik niya. ang... Paulam malang. Yes, go ahead, Ma'am Diane. At amo pa tong ang upa na kailangan mong ihatag sa iya bago maggabi dahil amo tang iya hanap buhay. Kung maghambal ni sa Ginoo, wala gid ko amo ni way kumakaon gid ay gid ko. Imon pananagutan mo na sa Ginoo. Yeah. Naway mo siya ging hatagan. Yeah. Kin kulatiralia, kin prinda yang iya karabaw. Ti ano na lang iya rado sa talamnan. Yes, sir. Go ahead. Ang diri pastor no, ang ako niya paghangop diri sang pure putli nga religion. Diri si James may ari ni diri siya nga ginpanghatag ng mga description no. Pero hindi ni siya ang kung kisa may ara abi kita mentalidad niya makita nato ng isa ka tawo nga gauyat sang Biblia pastor nami ang iya nga bayo kag adlaw-adlaw matutom siya nga kadto sa simbahan halos tanan niya mga katipunan ara siya. Daw mo nang ato niya mentalidad niya tuod ni nga reliyon. Kay maayo nami pirmi ang iya nga ginasoksok. Pero diri sa ato election ginapabalo kita nga ang description sang putli nga reliyon pastor is hindi lamang ang katungga gatambong sa mga nga sa iglesia simbahan kundi ang katunga ginhimo nila ang mga prinsipyo sang Biblia sang Bible especially sa pagtatap sa mga makaluluoy sa mga pobre sa mga widow sa mga kubos diri sa aton niya palibot so amoy ni siya ang matutuon nga reliyon. Ang inang may ara nga pag-ulikid, may ara nga kaluoy kag pagbulig. Pero kung kisa pastor, ara pag-abot naman sa katong mga gahulam-hulam sa aton, ang aton kung kisa ang attitude pastor sa mga tawo nga nakahulam sa aton is kung sa akon pa is very unchristian. Kay aton gid ginamatutuon niyang hambal bala pastor nga the rich rule over the poor. Yeah. And the borrower is a servant to the leader. So daw ina pastor daw aton ginaya nga ginaano nga kay nakahulam ko sa akon daw aton na lang siya nga maserbisyo kasi makikikulang ka. So, pero ang ating lesson, nagkapanumdum sa atin niya, hindi na siya insakto. Hindi na sakto. Mga utod ang Ginoo may batasan, may karakter, nga 5, nga hindi ya pwede mapahulam sa aton. His being eternal, His being omnipotent, omniscient, omnipresent, kag immutability. Ang Ginoo makita bisan diin ng aras siya. Gamhanan siya. Hindi yan na pwede mapahulam sa aton. Kay may Diyos man kita may makita Ginoo. Pero may karakter ang Ginoo nga loving, caring, nga long suffering, so forth and on. Ti iya na ihatag sa aton. Kay kunara sa aton na ginahimo, tawgon ta sa mga tao baka Diyos noon sa iya. And that's it. So that's the right religion. Practical religion, practical application. Okay, wala na kita panahon. Ma'am Dayan, tigaan ta ka sa imo last word. Ginahambal di sa ato lesson na nakatuon siya sa stranger in your gates. Na hindi nato always pakaisipon ang ato kaugalingon, ang ato sariling kapakanan, kundi palanggaon naton man ang iba katawo na budlay man na love hambal din love the stranger dahil ganit dili nato kilala. Pero ginghatagan ta sang Ginoo ng ugali na mag-care, magpalangga, magpatawad, magbulig sa mga nangangailangan na
amo ni dapat Pastor gali na ato ipakita sa mga tao dahil amo man yang gusto sang Ginoo na na ato mahuman sa isa ka tawo Yeah. magpalanggat ta. Yes. Di ba Thank duwa you. man ang iyaging hatag Pastor Yes. no? Oo. Ang love, Love to God, and love. our fellow men. Yes. Yes. And that's it. Sir Ellis. Sa subong nga adlaw no tuon naman kita sa mga matahom mga leksyon. Pero sa liwat, ang ini nga mga maayo nga mga leksyon kag mga kaalam nga aton nga ibalaan subong adlaw. Ini siya pastor nagakahulugan niya amo na niya ang putli nga reliyon. Kundi ang matutuod kag putli nga reliyon amo ang katong nagahimo sa sining aton nga leksyon nga Yes. pagkabuhi sa sining aton nga mga leksyon niya natun-an ang pagpalangga, pagkaluoy kag pagbulig sa mga kinahanglan kag sa mga kaluoy kag sa tanan pagtratar sa tanan isang patas. So tanan niya gusto sang Ginoo nga mangin kaangay naton siya. Kag ina matabo kun aton niya itugyan naton tagipusoon sa iya. Yeah. Agud niya kita pagka circumcise ang iya nga mga pulong pastor kag kasuguan. Agud ang iya kasuguan ag pulong which is the law of love manginyara sa aton. Yes. Ag once nga makabuhi na nato pastor para sa akon amo na ang putli nga reliyon. Amen. Mga kauturan, ini nga mga instruction ni Moses para ni sa mga katawan nga masulod na sa dutang saad sa Kanaan. Kita mga kauturan as of now, we are about to enter the promised land. The same thing with them. So, kabay pa, ngayning leksyon naton nga circumcise your heart, love the strangers. Kita mga strangers man diri sa duta, we have to sympathize with everyone. We have to judge rightly and we have to apply true principle of true religion. Kabay pa nga ato man ibuhaton because we are now about to enter the real promised land. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton nga leksyon. Akon makabayon si Sir Ellis Gold sa pagduko sa aton mga ulo. O Diyos naman yung may gugmaon. Ikaw, O Diyos, nakakilala sa tagsa-tagsa naman kang mga tagipusoon. Na ikahibalo, ikaw sa awang mga kinaiyak. Apang sa gihapon, ikaw nagpalangga, nagigugma sa amon. Kaya ikaw may dako nga katuyuan sa tagsa-tagsa sa amon na kabuhi. Gusto na nimo nga kami mangin kaangay sa imo. Ang amon niya karakter, ang amon niya paghigugma kag pagtatar sa among maisig katawo. O Diyos, hindi namon sarang mahimo baguhon ang amon niya tagipusoon. Gani sa subong adlaw, O Diyos, nagapangayo kami sa imong balaan niya Espiritu, sa imong bulig. Agod, O Diyos, kami imo nga baguhon. Agod nga ang imo nga paghigugma, ang imo nga gugma, manginyara man sa amon. Agod kami, isa ka mga pinalanggaon nga mga katawan diri sa kalibutan. Kag makahatag sang dugang nga paglaom kag bulig sa mga nagakinahanglan. O Diyos, tabangin kami, kag amon tayong ginapangabay, sa ngalan ni Jesus nga amon nga manluluwas. Amen.